Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Dagkaroon sa pagsugod sa naton pag-ong nga sugilanon di sa ton palatuntunan Mga Misteryo sang Kabuhi. Ang akon apo ho, kun makahibi, do ubusay gid persa. Amo gina siya permi, ma. Kapalahibi nga bata. Abi be, dali kay Lola be, kay kuguson ko na lang ikaw Baw. Oh, naghipos man. Siling ko gid ngaluyag lang niya nga magpakugos. Jesus, ma. Hindi pagpaanara sa kugos palihog. Kung ari man lang ko, nahidlaw lang sa ako ng akon apo. Natulugan na si baby? Hey, kaluyan. Napahipos ka inas ng imo iloy. Baw, daw mayo Si mama na lang abi nga itong pabantayon permi. Hoy, mahuya ka sa iloy mo. Mahuya man ko yaman. Siyang nagpangayo sa apo. Ay, amo ka man kuno sinasang baby ka pa. Nagapadayaw sang sagad ka wangal. Ay, ho, gani. Bas, dalon ta kay mama si baby. Malagaw tanay nga duha. O ano, surrender ka na sa hibi sang baby mo? Wala ma Pero mas okay kung wala siya nagasagad sang hibi. Masibla kung magbutod ang iyat yan, ha? Ay, sa batasan niya kuno ina. Amo inang siling sang iya pedya. Baby pa lang, may attitude na. Gusto ka gid ma. Ikaw nang bala magpahipo sa iya ma, ha? Mag-grocery anay kami ni Jinky. Samtang ara siya sa imo. Kalinong matungod sa naton kabuhi kung wala sang baby nga nagahilibio, no? Ay, baling.
Aluyaman kung hindi ta siya upod. Dasigon tang pagpang-grocery para masugat ta dayon sila ni mama ang baby naton. Pwede makaunta na pizza antes kita magpauli. Ginidlaw ka na sang pizza? Oo kag sa imo. Wala ka na sang timpo para sa akon Jesus hulat-hulat ka lang magdako si baby Adriana. Kay may tiyempo na ako para sa imo. Pabunyagan ta si Adriana, ha? Maapat na siya kabulan, Oo. Ito untang adlaw sang iabunyag sa wala sang klase kag obra. Para makatambong gid ang napili ta nga mga maninoy kag maninay. Excited na ako para sa aton anak. Amo man ako. Sa 2 semana na. Samtang wala pa ako makabalik sa barko. Ano sa imo? Sure. Handa naman ang tanan, Ang pizza naman lang ang ginaplanuhan ta. Ay, ngano ni man? Subong pa yan natabuan nga may localized thunderstorm sa adlaw sang bunyag ni Adriana? Hindi ka magkabalaka. Mahulaw gid ni. Kalayo pa man sang oras ang bunyag. Tani mahulaw na ba? Kaya nagadungan man ang hibi sang aton anak sa hibi sang langit. May salakyan man ta. Ang maayo pa, maaamat-amat na ng tapasimbahan. Ay, maayo pa siguro. Dito man lang matabo ang aton mga pamilya Ay, salamat. Naghulaw ng ulan. Kag natulugan naman si Adriana. Dali na sa sulod sa simbahan. Chito! Ba, sino ba lang nagtawag sa ako na? Balik doon ko, habi. Ba, Grace, ikaw gali? Ari ka man. Mapabunyag ako sang akon, anak. Amo man kami. Ay, si Jinky gali, asawa ko. Kagamoy ni nga 4 kabulan namon nga anak nga bulunyagan man subong. Ay, si Grace gali. Upod ko sa cruise ship. Hi, Grace. Hi, Jinky. Dungan gid gali nga bunyagan ng aton mga anak. Pila ka bulan ang imo anak? Maduha pa lang kabulan, Dali na kamo. Masulod na kita sa simbahan. Wow! Ang akon apo, ho? Nagbuot na, kay nabunyagan na. Gani man, ma. Wala na siya nagmaoy, Kalinong na sa iya subong. Amugid. Ay, anay ka. Sa di na bala si Chito man? Mapapicture na kita? Ari man lang di siya kainaupod sa mga maninoy kag maninay ni Adriana. Dali lang, ma, ha? Kay pangitaon ko anay siya. Grace, anong sila mo nga isugid mo sa akon? Ay, hindi ka lang magpahinali, Chito. Apang ang bata nga ginpabunyagan ko, anak mo. Ano? Kag paano natabuin na? Wala kita sa relasyon, Grace. Tampad ako sa akon asawa. Tampad? Sigurado ka nga tampad ka? Nalipat ka na bala? Nga may natabo sa aton nga duha? Nag-attend kita sa kasal sang aton kaupod man sa obra sa cruise ship. Sa isa ka private resort. Nag-overnight party kita dito. Nahubog kita nga duha. Kag nalipat kita sa aton kaugalingon. Ano? Ikaw ang amay sang akon anak, Chito. Kuntani, kilalahon naman siya sa adlaw sang iya bunyag. Chito? Matuod ba lang tanan niya nabatian ko? Jinky? Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid. Chito, ano ba lang natabo man? Nga nagahilibion nga naglakat si Jinky. Ma, hindi ako makahibalo kung paano ko suguran ang pagsugid sa imo. Ma, ibilin ko anay si imo si Adriana, kag ang aton mga bisita. Sundon ko anay ang akong asawa. Nagpabunyag lang kita sang inyo, anak. Amo na ni Dayon ang nagkalatabo. Ma, mapatag lang ako sa imo ugaling. Malakatanay ako. Ay, Diyos ko. Hindi ko mahangpan ang nagakatabo nga ini. Hindi ko gid mahangpan. Sa diin bala nagkanto si Jinky man? Diyos ko. Buligi man ako nga makita akong asawa ko. Hindi ako makaibalo kung anong himuon ko sa nagkakatabo nga inisubong. Nagalibog ang ulo ko. Matuod kin man balang tanan nga ginsugid ni Grace sa akon. Chito, wala ka bala nagalahog? Amoy nang ginsugid ni Grace sa akon, ma. May natabo ko no sa amon nga duha sa resort. Oh, Diyos ko. Kag nabatian pa ni Jinky ang inyo ginahambalan sa kilid sang simbahan? Ay, tingala ko man nga nagahilibion siya kag nagdalagan pagwa sa simbahan. Ay, Chito, paano mo ini nahimo sa iya? Ma. Paano? Wala gani ako makaibalo eh. Wala ko sa nadumduman sa natabo. Magkaluluoy man ang inyo anak. Patod, nga ginapangita na niya sining iya iloy. Kaina pa siya nagahilibion, ho? Ma, ano ba lang buhaton ko? Buligi ako. Buligi ako, ma. Mission accomplished. Mission accomplished, Grace. I-congratulate ana ang kaugalingon mo. Congratulations, Grace. Naguba mo ang adlaw nila. Di man, naginamo man sila gali. Abi nila, sila lang ang pwede mga lipay. Amoy ng bagay sa imo, Chito. Wala mo ako ginasapak. Daw si sino ka nga tampad ko no sa asawa. Tanawon ta lang kung magbalik pa sa imong asawa mo. Tanawon ta lang. Managid ang akon kabalaka sa iya, Chito. Basi ko na nung himuon ni Jinky sa iya kaugalingon. Paano na lang ang inyo anak? Naglakat siya dahil nga wala man lang niya ako ginatagan sang tion nga makapatag sa iya, ma. Ginapangamuyo ko, gid. Nga masolbar na ninyong problema ninyo nga ini, Chito. Hindi ka lang magdula sang paglaom. Kay maklaruhan gid ni tanan. Ay, ma. Si Adriana gali. 3 ka oras na nga nagakatulog ah. Wala pa siya bala makabugtaw? Mahamuok sigurong iya pagtulog. Ay anay ka. Kay kadtuan ko siya anay kag patition.
Nagakatulog paghihapon si Adriana? Dumamag-uman ako sa iya ba? Hindi. Si Adriana? Wala na nagaginawa? Diyos ko! Adriana! Apo ko! Adriana! Ano ginbuhat mo sa akong anak, Chito? Nga wala na si Adriana! Anong natabo sa akong anak? Anak! Jinky! Suno sa doktor. Sudden infant death syndrome ang natabo sa aton anak. Tungod sa pagluibo sa akon! Kingkapaan ka! Kingkuha ang aton anak! Jinky! Wala man ako sa nadumduman sa kung ano nga natabo sa amon ni Grace. Nabatyagan ko nga wala ko sang nahimo nga sala sa imo. Hindi ko ikaw mapatawad sa natabo nga ini, Chito! Hindi ko ikaw mapatawad! Sadiin man ninang may nagahibi nga bata man. Nauli ko naman ang baby sa akong ginhulaman sang bata. Wala man sang gamay nga bata sa palibot. Wala ginagauntat ang hibi sang among nga bata mo. Hoy! Maghipos ka! Hipos! Hindi. Nagtudo pagid ang hibi sang bata ngayon na. Daw ari lang siya sa sulod sang kwarto ko. Ay, madali-dali ako. Madali-dali ako sa pagwa dire. Nga ba na nga, daw ginasunod ako sa hibi sang bata man? Wala man ako sang ginasundan. Ano ba lang buhaton ko? Bisad din ako mapadulong. Aragid yung hibi sang bata. Aragid! Tabang! Tabangin ninyo ako! Tabang! Oy. Chito. Chito, bugtaw. Sadiin ako, ma. Ari kita sa funeraria. Sa haya sang imo anak. Adriana? Wala na ako na anak, ma. Wala Chito, na. sa nagakatulog ka kaina, may nagkadto diri nga babae. Si Grace. Nagkadto diri si Grace? Ginkonsensya siya sa ginbuhat niya nga paggamo sa inyo kabuhi. Nagkadto siya diri. Kag nagtuad sang matuod niya nga motibo. Kag naklaruhan na ang tanan, Chito. Chito! Jinky? Chito! Nasugid na ni Grace sa amon ang tanan. Wala ka sang sala. Patawara ako kung nagpadala-dala ako sa Grace nga ato. Nadula na sa ako ng akon anak. Pati ikaw. Jutayan mga madula sa akon. Chito, patawara ako. Jinky? Wala ka sang sala. Pareho kita nga biktima sang paglahog sang kapalaran. Si Adriana. Idulong naton siya sa katapusan nga palahuwayan. Nga may kalinong kagapawa. Ipabalo naton sa iya nga aton pagpalangga nga duha. Ang gulo,
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!